Wala nagapati ang mga transport group sa syudad sang Iloilo. Ngayaran na sa 90% o kun 90% o kun masobra pa diri ang consolidated unit sa Western Visayas. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Elmer Foro, ang lead convener sang No to PUV Phase-Out Coalition Panay, iya ginpayag nga tama kasala kag patalang lamang ang mga datos nga gina-report sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB Region 6. Suno pa kay Foro, imposible ini bangod 20% lamang ang consolidated unit sa Bacolod City kag wala nagabaton na sang dugang nga consolidation bagod na award na ang mga ruta kasunod sang aprobado nga Local Public Transport Route Plan kon LPTRP. Naga-consolidate man sila sang data agud mahibaluan kung pila ang matuod nga numero. Nahibaluan nga masobra 400 pa ang unconsolidated nga unit sa syudad sang Iloilo kag masobra 1,000 sa Bacolod City. Padayon sa gihapon nga nagapanawagan kag igapakigbato sang nagkalain-lain nga mga transport group sa pungsod Pilipinas ang pagbasura sa compulsory consolidation bisan pa nga may payag na ang Department of Transportation kon DOTR nga hatagan sang special permit tubtob Enero 31 tuig 2024 ang mga unconsolidated units. Suno pa kay Foro, dapat nga dulaon ang mga kondisyones diri ilabi na nga pahanagutan lamang ang extension sa mga local government units kon LGUs nga may manubo sa 60% kon 60% nga consolidated units. Tusok gyapon naton nga ibasura gid ang compulsory consolidation kag hindi lang hasta sa December January 31 kundi dapat maimbestigaran na mo sisa kag ma-pending gid samtang wala pa sing klarong investigasyon bahin sa nagakatabo nga consolidation. Balita gikan sa syudad sang Iloilo. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa kampyon nga estasyon sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.